Ginklaro sang General Services Office o kung GSO nga hindi iya sang Iloilo City Government ang mga portalet nga may bayad kadungan sang selebrasyon sang Dinagyang Festival 2026. Sa interview sang Bomba Radio kay Engineer Neil Ravena, ang head sa nasambit nga opisina, iya ginpahayag nga wala sang bayad ang tanan nga mga ginapanag-iyahan nga portalet sang syudad. Suno kay Engineer Ravena, ang mga naglapta nga laragway sang amo nga mga portalet yara na hamtang sa Iloilo City Center o kung gaisano ICC kung sa diin na panag-iyahan ini sang pribado nga organisasyon kag indi iya sang syudad. Madumduman nga may mga kahiwatan man nga natabo sa nasambit nga lugar kaangay sang concert. Wala man sang ideya si Ravena kung paano ini gin-regulate sang Dinagyang. Matapos nga naglapta ang mga laragway, gilayon man nga ginpangbutang sang GSO ang signage sa 80 ka mga portalet sang syudad nga nagasiling nga libre ang paggamit sa mga ini. Those portalets are not city-operated nga portalets or contracted nga portalets. And after that nga may nakita kami all contracted portalets sang sang IFFI gipamutakan na yun namon sang free free use of portalet. Yes, wala gid kita da sang wala gid kita da sang kalabtanan sa sina nga mga operations sa portalets nga ara sa private or sa commercial complex nga hindi part sang food festival nga activity. Si Engineer Neil Ravena sang General Services Office.